Magabulig ang Iloilo Provincial Government sa tatlo ka Ilonggo seafarers nga na-rescue sa Chinese Coast Guard sa kaisang Singaporean Cargo Ship sang nagligad ng Enero 23. Matandaan nga involved sa insidente amo ang MV Devon Bay nga nagkapan samtang pakadto ini kuntani sa Yangjiang, China. Ang mga Ilonggo survivors ang mga residente sang estansa Haniway kag Barotac Viejo. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Cynthia Dario, ang head sang Public Employment Services Office sa Iloilo Province. Hiyagin pahayag nga sa idalom sa ilang programa nga Overseas Filipinos Migration and Development Center. Mahimo nga matagan ang among mga Ilonggo seafarers sang 10,000 pesos nga financial assistance bilang mga repatriated OFWs. Suno man kay Dario, mayara man nga igahatag nga psychosocial support para sa ila kag ma-refer ang mga ini sa livelihood programs kung luyag nila nga magpauli na sa probinsya. Nabaluan man nga yara na sa estable nga kondisyon ang tatlo ka mga Ilonggo seafarers bangod wala man ang mga ini ginpabayan sa ilang agency. Matandaan nga 21 ka Filipino crew ang sakay sa vessel, just as ang na-rescue kag apat pa ang nagapabilin nga missing. We try to continuously monitor their status. Kag okay man to sila kay ginawa man sila ni pabayan sang ilang mismo nga nga agency sa basi pwede sila maka-qualify sang aton gid nga regular nga program which is the financial assistance to repatriated OFWs amounting to 10,000 pesos. Wala pa sila nakahatag sang detailed information gid ma'am no kay mag-connect kita sa ila siguro kung kaisa hindi man sila ka makasabat gid sa aton kay siguro because of the trauma pang ginabatsyal nila but we are patient gid nga mahulat kita sang insakto nga tsimpo nga makapakig-angot kag makarelate or maka istorya sila sa aton sang ilang na agyan dito.